Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Katapos ang anti-JVA coalition, nagpaandam nga magapasakas ang kaso kriminal kag administratibo batok sa mga nagduso sa JVA sa tunga sang Prime Electric Holdings Incorporated kag Central Negros Electric Cooperative. Yari ang report. Sa gwa sang opisina sang Central Negros Electric Cooperative, ginasinggitan sa mga nagrally nga katapos ang Anti-Joint Venture Agreement Coalition ang pag-resign sang tagdumalahan kag pumunuan sang distribution utility nga nagperma pabor sa kasugtanan sa Prime Electric Holdings Incorporated nga ginapanagihan sang Razon Group. Kaupod nilang pila ka mga empleyado sang distribution utility. Para sa grupo, illegal kag questionable ang kaundan sang kasugtanan nga magaresulta sa pag-privatize sang Seneco. Ang koalisyon nga ginapangunahan sang Social Action Center upod sa mga Consumer Watch Group kag progresibo nga grupo ang handa nga pasakaan sang kaso kriminal kag administratibo ang mga nagduso para matigayon ang JVA pinaagi sa plebisito. Hindi tinaan sa amendment, kaya pinaplebisite nila ngayon. And we are asking NIA to step in. Nakapagtataka si NIA walang ginagawa. Kaya pinag-iisipan din natin, baka isama natin si NIA sa pagkaso later on. Damay-damay na lahat. Mr. AGM, Board of Directors, lahat ng pumirma ng JVA, lahat ng pumirma ng Board Resolution. Kasi wala kayong authority. Para sa katapos ng koalisyon, hindi JVA ang sabat sa problema sa brownout kag pagsaka sang bilis ang kuryente, amo nga nagapati sila nga dapat ini mapamatukan ilabi na sang member consumers nga sarang man magabutang sa ila sa disbintaha kasubong sang pila ka mga utility firms nga karon ginapanag-iyahan na sa mga korporasyon sa pungsod. Dapat ginapasabat na naton sila sa ilang mga sala. Pero hindi natin kalimutan ang mga political forces behind this. And isa lang ni ang purpose niya. Sa tanan nga privatization, ihapag nila yan ang isa ka business para pagkakwartahan. Mani niya. Actually, kita nga mga konsumidor may obligasyon sila eh. Like for example, mga pilferage, mga pagpangawat mo sa kuryente, mga jumper na wow. Amo na kuli, ang isa sa nagadako sa systems laws naton. So inatanit, pwede na naton buligan. Isa pa gid, daw may mga abuses kuno sa part sa mga personnel, sa mga workers. Actually, hindi change sang ownership ang kinanglanon sina. Managerial na yung problema. Ang JVA ang ginasuportahan naman sang pila ka mga consumer watch organizations kasubong sang Power Watch Group Negros nga nagapati nga sarang mapanubo ang systems loss nga nagaapekto sa financial stability sang distribution utility. Suno kay Winnie Sancho, convener sang grupo, dapat man kuntani ipaibabaw sang oposisyon ang respeto sa diskusyon tuhoy sa issues ng JVA. Dugang niya nga wala siya nagakabalaka bisan pa gindeklarar siya nga persona non grata sang anti-JVA coalition. Let the people of Bacolod decide, particularly in the forthcoming referendum, no? Hindi natong mapamatudan kung ang tao para sa ila, madaog ang no. Pero kung ang tao para sa joint venture agreement, magadaog ang yes, no? Kasi ay man ko ila na tublagi dyan sang ila niyang pagdeklarar sa akong personal ng gata. Kaya man in the first place, wala balagihan eh. Sandig sa JVA, may 70-30 profit sharing sa tungasang Prime kag Seneco sa idalom sang igatukod nga Negros Electric Power Corporation. Sa Hunyo 24 kag 25, pati na sa Hulyo 1 kag 2 natalana ang plebisito. Gani nagapati si Sancho nga diri mapatod ang luyag sang member consumers agud maangko ng ginalauman nga serbisyo halin sa distribution utility. Inibisan pa ginadiho na sang anti-JVA coalition ang pag-nullify sang kontrata kag plebisito.